Good evening, Ma'am Jean, Ma'am Lynn.
Good evening, Mama Cow, Sir Tams. Mayong gabi. Mama Lu, ay, Sir Tams, Mama Cow. Kamusta? Mama Cow, naglupok diri ang kanlaon kaina. Play kita ha, Mama Cow.
Oo, mamakaw. Sa bago, grabe, gituya ko no yung ano, ang pataksang as falls. Tapos, diri sa amon area, sa Magallaon, medyo ano lang, gamay lang baho. Tapos nabatyagan sa mga students diri sa barangay namon ang tremor, ang ano bala, ang hulag sang duta. Tapos dupila lang man ka minutes. Tapos dugulpi lang bala may naglalagapok nga inang Goodbye Philippines na bala nga palupok amo na siya. Tatapos amo na dayon nakita na dayon ang pagtabuok sang ano sang aso. To mga 30 minutes man siguro. Amo to dayon nagingagaw ko puli eh. Kay kulbaan mako kay base mag-escalate bala. Delikado budlay na magbiyahe. Pag abot ko sa La Carlota, aragid ko sa kilid sang bintana sang double tire, damo naghambal pang intern gani namon nga ay ma'am kadamo ka na ma'am sang ano mamuha supre sa imo nga bayo sakon bala nga abaga ay singko ay tuod ho ti nagaulan nagatulutalit tapos pag abot namon sa part sa Nakasiliana ano na mabaho na asupre. Tapos nakita na namon dito sa Banwa sa Nakasiliana nga gapa kadto pakarilang salakyan. Guwa pa sulod lang bali ang salakyan sa Banwa. Kay ginapang kuha na to nila, ginapa-evacuate na to nila ang lapit sa may party biyak na bato, sa may sagang, sa old pabrika nga areas. Kabay pa nga hindi natani. Pero ang hambal sang P-box, may posibilidad pa nga maglupok liwat. Kay kumbaga sign pa lang to kaina. Nakulbaan gani ko. Ti siling nila na kalmahi lang kay ti do iba niya balan do na anad na yang amulan na bala permi ang activities ang kanlaon. Pero ti kami kay ti syempre ang ginakulbaan namon diri ang magflow ang lava ti kag ang tubig iti especially dira sa inyo ma'am sa may bago kag sa Morsha nga areas medyo grabe gid apektado ginada dira ya kay lapit lang. May mga na-evacuate na from 4 kilometers sa danger areas. Ara na sa Lakasiliana sa Banwa. Oo, malapit kami diri. Ang most affected ang Moises Padilla, La Casiliana, La Carlota, Bago, Morsha. Amo na mga naka-ready naman ang MDRRMO diri if in case gidman. Tapos ang ara man ang EFP PNP naka-ready na sila. Ano lang kalma lang, tapos ano lang, ready na kami. May ang amon galing naluuyan ng mga kasapatan, bala namon diri. Way pagani namon na saylo ang mga dogs namon diri sa likod para nga hindi bala sila makahaklo masyado sang asopre. Pero kabay lang, na-pray lang namon nga hindi lang mag-escalate ang activities ang kanlaon kay ma-display kami hindi ko ya kasaho balaan niya start sa evacuation center. Anyway, ang evacuation center diri sa amon sa baryo lapit lang man sa takas lang man lapit sa eskwelahan. Ti amon diri lang kami naubos nga area. Na lupa kami nga area pero mga halin lang man sa ano sa kalsada sa main road pakadto diri sa amon nga lugar sa akon nga balay 300 meters. Lapit lang man if in case. Oo, wala ginaya sang imposible kung idangop mo lang sa kay Lord.
ang balaan mo natural na iya nga calamity mo, natural na iya nga nagakatabo, hindi ta na iya mapunggan, pero ti ang ginuula na iya nakahibalo sinada. Ti nabudlayan ko kay kaina nagahinibi ang mga students dire elementary high school pag-abot ko dire ng mga pasado 6 o'clock na mahapit pa ko tani sa may tindahan dire sa may talipapa kay may baklon ko, puro na sarado. Kay sang amo gito kaina mga 3 o'clock gito kaina naglupok, nag ano na sila ya, nagpanghimos na ya kang magpangnarado sang ilang tindahan kang magpinauli kay ti didto pa sila ya parts binukid pa sila ya sa Muntilia ga pinauli mo para ma-safety man nila ang ilang mga kasapatan dito kag ang ilang pamilya. Na-pray lang namon na katani hindi na balahaw, hindi na siya maglupok. Ti ang apektado naman mahal na naman yung mga gulay kay ti syempre apektado sila sa mga asopre atabunan na naman ang ilang mga gulay way pa sila gani nakabawi sinsang June nga to. Ti amo na naman ni ay tigulang na gid man ang kalibutan damo na mga kalamidad. May areas lang siguro sa Bacolod ang apektado, mga lapit-lapit siguro bala sa part sang Morsha na dira. Ano gani nga parte sa Bacolod ang mas lapit dito? Mga part hindi ko abi sa ulado ang ang Bacolod, Mamakaw kung ano nga area sa Bacolod ang apektado sang aspols kay nanawag di kaina na mga nangamusta man ang conformer nga upo dito sa region dito sila ya sa part sang Pabia, Iloilo nang hambal siya nga ara na kuno ang baho sang asopre sa part sang Gimaras. So ang aso ang hangin dito pa kadto so Gimaras to syudad di Iloilo na naman. So kabay pa nga hindi natani bala. Pray lang namon niya hindi na maglupok. Oo, tapos kaina, naghingagaw gid ako ya puli. Damoy nagsuksok gid ako antes ako magsakay, nagsuksok gid ako ya mas. Tapos nakita ko na ya halos tanan nga mga nagalagaw sa syudad sa La Carlota, nagasuksok na sang mas. Kay kasakit sa ilong, bisan gani ang mata ko kaina kahapdi. Mahapdi siya kay dala sa hangin mo. Ang areas naman sa La Carlota, ang pinaka most affected ang Araal, San Miguel, kag ang Gintubdan, tubla ang sa falls, ang lapit gid mismo sa puno gid sang bulkan na hindi masudlan subong ang Gintubdan Falls. Amo man na sang June paglupok, sang June 3. O tapos may syempre may mga lava nga na ginuha. Tapos ang delikado pag kung magulan kay i-flow ya gina ang sulfur subong tiara lang ginada sa bunganga ya, pero once nga may may ulan na ihulog ya gina. Ang isa pagid sa apektado na naman ang tubig namon, makontaminate na naman. Tapos ang mga tanom sa suba, mga gabi, kaya mo lang maning mga extra income diri sa mga neighbors namon nga sa kilid sa suba nag-star ang pagtanom sang tangkong,
Tapos ano gid mga tilapia, mga hito, kalamatay gid sang June. Nakita na lang namo dito kami yan naglantaw sa Taytay. Ahay kaluluoy. Ang mga kabataan ginapamulot na lang mga patay na ang mga hito kag tilapia. Tapos natapunan na ang mga gabi kag tangkong. Kay ginabaligyan na nila mga kangkong kagabi diri sa talipapa kag sa Banwa. Naluoy ako bala sa ila kay syempre amo na balang naasahan nila. Oo, naka-evacuate na sila, ma'am. Naka-evacuate na sila. Andari sa may parts ng Lakasiliana, kaina, pagagi namon pagpuli ko. Inapang dulong na sila sang ilang salakyan sang ilang barangay. Tapos ang hambagan sa mga students nga mga criminologists sa may planter sa La Carlota, hambal nila basi buwas ma'am wala ni kami. Singko ti mabalik kamo, ano kamo buwas, ma-duty kamo buwas diri sa station, hambal ma'am nang duwa-duwa lang ako may announcement amon nga instructor kay basi bala wala how kay himuon naman nga evacuation center ang amon nga school. Singkuti sige kay mga kabataan ti syempre nagbasi man na sa number of hours nila para matapos ang ilang nga OJT. Balaan mo man na ma'am kay former ka man. Cream grad ka man. Oo, gin suspended na nila ilang nga klase. Kay nato pag ano gid, pag lupok, gabi nagahilibion ng mga kabataan kay nakibot gid sila mo nga gulpi lang naguyog ang duta kag tapos may naglupok. Amo na to gin papuli na sila dayon. Kaya ti iban niya layo pa na yang sa mga kabukidan pa na iya mapuli. Tingin pang sugat na iban sa mga parents nila. Ako hindi naman ako mahimos nga magatrabaho nga may amo na bala. Kaya kung isin ko lisensya na lang kuya sa head namon kag magpuli. Ti sila to sa office naka-ready naman to sila kay may mga municipalities lang, may mga stations lang naka-detail, naka-standby if in case may escalate gid man bala. Ang office naka-ready naman kung ni-deploy sila. Ma'am, i-play ta ka karon ma'am ha, kay ang akon nga isa ka phone naka-play subong sa kay Ma'am Jen Mix TV. After sa iya, i-play ta ka. Mamakaw. Tapos buwas ma-duty gid ako. Ano lang ko manilag-nilag na kami kung the worst na mapuli naman ako. Puli naman ako buwas, temprano. Kamusta ka na ma'am? Kamusta ka na da? Saan ka mapuli? Next year pa? Lagaw ka tibila sa amon? Lagaw ka tibila sa Banwa? Sa friend mo kay katuan ta ka? Kita-kits ta sa Banwa? O pwede man, kadto ka na lang di sa house. Or na lang sa Banwa, sa amiga mo. Oo, okay lang ma'am. So far, amo pa lang na ma'am, nagkalma siya subong. Kaina, kahit early pa ko, medyo masanag-sanag pa. Puti na nga usok ang nagagawa, hindi na siya greyes. Kay na-notice ko inaaga, antes ko sakay bala ma'am, gabantay ko bus. Inang
lain ang color sang aso bala nga nagapalibot sa baba sa kanlaon. Ang sa left and right ya nang ano siya ya, color white and blue siya bala nga sa cloud lang, pero ang sa gilid sang baba sang kanaon gagang sa baba ya grayes na gid ang color. Ti iba niya balaan diri sa amon do naanad na bala nga amo na ang activity ya kay may ano man mo, may emergency ga message man ng MDRRMC ga alert man sila ti ara sa level 2. So kaina sang amo tong nakita ko daw sin ko ay dulain ang color sang aso nga nagahalin sa baba sa kanlaon. So amo to patimaan na to gali. So pagkahapon amo to mga alas 3 kaina ti natabo gid. Kay ti ari kami di sa front, ti makita ko siya bala. Makita ko ang baba sa ang baba sang kanlaon kung ano ang estado na. Sino ni siya group chat? Ma'am, Mamakaw, may group chat kami. May tawag sa group chat sa amon ni sa office. Ah, talian mas importante ni siya.